November 10, 1993, sang ginbunag sa Bagong Negros Occidental si Rohen Ladon. Kilala na subong nga boxer kag manghod sang international boxer nga si Johin Ladon. Tuig 2007 sang ginsulod niya ang World of Boxing kag nakakuha na sang pila ka medal sa international tournaments. 2013 sang nagdaog siya sang gold medal sa Philippine National Games. Tubtub nag-asod-asod na ang iya mga hampang kag siya mas nakilala. Subong nga aga, abi kamustahon ta siya. Hi there mga kapuso! Welcome back to your still watching GMA Regional TV Early Edition. Oh, bakbaka na! Mga kapuso, may po natin subong si bossing natin Rogen Ladon. Gikan sa Bago City, Negros Occidental. Gold medalist siya sa men's flyweight division sang Open International Boxing Tournament yung ginhiwat sa may Phuket, Thailand sang nagligad ng April 9, 2022. Sir, congrats! Abe, may aga, kag isa danay ka mainit ka pagpanamyaw para sa imo nga makasimanwa diri sa aton sa Bago City. Good morning, Sir Adrian. Ngayong aga sa inyo tanan. Kamusta ang pamatsyag sa isa ka gold medalist sa men's flyweight man? Bago lang natapos sa imo boxing tournament sa Phuket, Thailand, di ba la? Noon na, syempre, pagid ko. Kaya nasa baga dako ng achievement ang ano ko sa boxing. Kabalo kuya, basta mga bagunhon boxer, ang training puspusan, wala gid nagakapunaw. Paano ginpreparahan ni Rogen Ladon ang iya sambuwa sa international ring? Noon na, preparasyon namon. Okay. Baga dugay naman kami training. Yun, tuloy-tuloy lang ang training namin. Yun, himbo ko lang ako na hampang. Grabe nga puspos ang training namin. Siyempre, the likes of Onyok Velasco Brothers, nagikan sa Bago City, no? Kagsubong naman niya, Lado naman ang isa sa mga nagapanguna o nagabandera sa Bago City, Negros Occidental. Mystery, hey man kami, maskin gamay lang kung paano ka bala nagsugod, kag nahilig sa paghampang sa boxing? Una-una, na umpisa ako sa boxing kumaga nainganyo ako sa akong former national team ng boxing team si Rogen Ladon. Nainganyo ko siya muna ako. Yun, naubisa ako sa Inter-Barangay National Open. Tapos yun, nakuha ko sa national team. Boss, anong imo advice sa mga kapuso naton nga gusto man o kung may hando man nga mangin boksidor sa ulihi? Appreciate sipag, syaga, determination. Dapat hindi mo handong na mag-achieve mo para maabot mo ang goal. Babati namon after your victory sang April 9, wala ka sa gihapon, nag-untat padayon sa gihapon ang imo training nga man. Sa subong, ang aming na preparation subong for SEA Games, ari kami subong sa Thailand. Ano gid ang handom kag dumot sang isa ka boksidor kaangay mo? Ang naabot ko subong, mas malampas ang naabot ko. Makatungtong pa sa isa ka Olympic pa. Kag syempre, basta gani sa Bago City, from one generation to another generation to another generation. Anong mensahe mo sa aton bagunhon youth? Training lang sa Mayo. Sipag lang. Maabot mo na Thank you gid ha for saying yes sa amon imbitasyon nga mangin bisita diri sa amon nga programa sa bunga aga. Looking forward nga makita ka pagid sa mga dalagko pagid nga ring sa ulihi. Kag kabay papadayon mo nga ibandera ang kadalagan para sa pungsod Pilipinas. Saludo kami sa imo. God bless you. Thank you, Sir Adrian. GMA Kapuso, Mr. Bisaya. Dirala ka mo mga puso ha, don't switch channels. Padayon lang ang magtuto. Kay isa na naman kakapuso tang aton makaupod sa Best Talk sa pagbalik sa inyong paborito nga programa kon aga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.